Mga kapartner, sa tagsa-tagsa naton ka mga kabuhi, may ara tion nga kung sa diin kinahanglan naton ang atensyon, especially sa ikayong lawas. For 27 years, may aring lugar diri sa Banwa sang Inubaan kung sa diin aton pagkakadtuan kag aton pagkuhaan sang dokumento. For 27 years suno sa ilang purok president, wala pagin may nakakadto nga doktor, wala pagin may mga tao didto nga wala pagin naka-eksperyensya sang pa-check up mismo sa doktor kag makawil sang libre nga bulong nga ginapalabot sang Banwa sang Inubaan. Sini nga tiyon mga partner, tungod sa handom kag tinutuyo ni Mayor Dap Anthony Vidaura sa Gariliquias nga ipalabot sa ugsaran sang tagsa kay Nubanon ang serbisyo medikal, ang Social Services Unit sa idalom sa opisina ni Mayor Dap Anthony Vidaura sa Gariliquias nagkadto sa Purok Manlawaan, sakop sa Barangay Bulwangan. Lakton ang 4 ka oras. Kung opdan pa ina sang sakay sa motor 3 to 4 hours mga kapartner, mas lawig pang imong lakat kaysa magsakay ka para lang mapalabot sa ugsaran sa tagsa ka pumuluyo ang serbisyo medikal paagi sa paghatag sang libre nga check-up kag libre nga bulong. Upod kay Dr. Jose Maria Perez, Medical Officer 3 sang Banwa sang Inubaan. So mga kapartner, update nyo ako sa ikaduhang episode sa aton Reporters Chronicle. Magakadto kita sa Purok Manlawaan, sakop sa Barangay Bulwangan. Medyo inahinay lang ta partner. Nag-remind lang ta no, kay medyo delikado mga kapartner ang ini nga dalan kay gamay lang gid. Ang kilid niya dalhin pangpang. So ti gamay mo niyang kidar mga kapartner. Ti posible no makon no budlay, basta mabudlay sa dalan mga partner. Mao inang ginasiling nato, ginasiling permi ni Mayor, upod kita sa pagsulat sang bago nga kasaysayan para sa Banwa sang Inubaan. This is just a little way of doing this kind of services para sa Banwa sang Inubaan. Pero masiling naton bilang ako isang reporter, masiling ko mangin history in the making. Tungod kaya ini nga area laputon, no, makita nyo dalan tao. Wala na niya dalan mga partner. Laputon para lang mapalabot ang serbisyo sa Banwa sang Inubaan sa tagsa ka pumuluyo. Sila pa ni Mayor Dap palabutan sang serbisyo alalangay para sa tanan. Kaganami isang permina na ako mabatian sa iya. No one will be left behind. O silingon, wala sang rason nga hindi natin paglabuton ang ini nga area. Aray pagkita ko sa inyo mga kapartner kung anong dalan. Pang na na pang na ang dagdagan kung madagdag ta. Nanaw ka mo ano pasada budlay kita dalan ako be tanawon ta kung budlay manggid nanaw sila kay kung manawag sila manawag man ko o naog ko budlay na manlagan ta pa sila. Guys, ini nga gada ang imong nga tuhod dumalabot sa imong pagsaka sa kataas. Guys, daw si Miko version to ini mga kapartner. Mga kapartner, sa aton nga pagpadayon sining aton Reporters Chronicle, ari kita diri subong sa Purok City, Sitio Manlawaan, Barangay Bulwangan mga kapartner. Mga kapartner, kung pirmi mo mabatian si Mayor Dap Anthony Vidaura sa Gariliquias, pirmi agin mambal kag makita naton nga slogan sa mga salakyan, we will bring the social services closer to the people. Mga kapartner, nagkadto kita diri sa Purok City, Sitio Manlawaan,
ginagya naton ang duwa ka dagko nga suba kag anom ka mga sapa, kag ang dalan nga doon naton makonsider gani nga dalan maka-partner. Kag nag-travel kita sa more or less 3 to 4 hours para malabot ang ini nga lugar. Sa handom kag tinutuyo nga ipalabot ang serbisyo medikal sa ugsaran sang tagsa ka pamuluyo sang banwa sang hinubaan. History in the making. First time sa kadamo-damo nga nagtabo sa diri sa banwa sa hinubaan. First time ini mga partner, mga taga diri na maghatag sang testimony. First time na may doktor nga nagkadto diri sa ila kag maghatag sang serbisyo medikal. Ina tungod sa handom kag tinutuyo ni Mayor Dap Antony Vidaura sa Gariliquias. Kag diri subong sa Manlawaan Elementary School, ginapatigayon ni Dr. Jose Maria Perez ang pag-check up kag paghatag sang libre nga bulong sa mga pumuluyo diri. Imagine guys, for 27 years suno pa sa Purok President, wala pa gid diri may nakakadto nga doktor para mag-check up sa ila. And this is the first time tungod sa mando ni Mayor Dap Antony Vidaura sa Gariliquias nga labuton ang serbisyo medikal sa ugsaran sa tagsa ka pumuluyo sa banwa nga hinubaan. Mga kapartner, makita naton naghimo kag ginadiri nag-feeding program sa mga kabataan kag nagatag sang libre nga check-up kag libre nga bulong sa mga pumuluyo diri. Kag sila nagapasalamat gid no, nangina thankful gid sila nga sa kalawig na sa kadugay-dugay na bisitahan diri sila kag na check man ang ila diri nga sitwasyon. Again mga partner, tagsa kay nubanon may bili sa tagipusoon ni Mayor Dap Antony Vidaura sa Gariliquias. Amo nang rason nga ang Social Services Unit sang banwa sang hinubaan sa idalom sa opisina ni Mayor Dap Antony Vidaura sa Gariliquias lakton, tabukon ang suba, lakton ang malawig nga dalan na kung isa mas lina naton wala na gid gani dalan para lang makapalabot sang serbisyo sa tagsa kay nubanon. Ari aton pamatian ang testimony o pagpasalamat sang ila diri nga Purok President for 27 years. Maayo nga hapon gid sa tanan. Ako isa ka Purok President Rinaldo Tarino sang Manlawaan. Maayong hapon kay ugto na gid man kag sa kay Mayor Dap Gariliquias. Sa amo na ni akon kadugayon sa Purok President, amo pa lang ko nakabalo o nakabati nga nagatakla diri bisan budlay ang dalan. 27 na ko katuig sa pagka-Purok President. Kung gusto ko gani nga ma-resign na kay kapoy na kag layo kaayo ang kabilan kung magkadto dito kung may sesyon kami sa barangay. Kag ang ini nga lugar, ang Manlawaan, amo ni siya donisyon, ining eskwelahan, amo na di donisyon. Madamo gid nga salamat. Tay, sa sulod sang 27 ka tuig, may nakaagi na di nga nakadto di kag maghatag sa medical mission? Wala gid sir, wala gid ko kabati nga may nakatakla diri nga doktor, diri sini nga lugar. First time ni? Amo pa lang gid first time. Okay. Mayor, madamo gid nga salamat kay madamo man sang nagakinanglan diri nga pumuluyo kag kabataan nga yari diri nga Purok. Mayor Dap, thank you gid sa imo nga bulig sa amon diri nga makonsulta ang mga dagko man kag ang mga gagmay nga kabataan. Mayor, hindi gid maisipan nga salamat namon sa imo nga bulig para sa ikayong lawas namon diri sa Manlawaan. So sa bilang isa ka doktor, it's a very humbling experience na may experience naman ang kabudlay ng gina-experience sa mga tao dito sa Sitio Manlawaan, Barangay Bulwangan na magambal nga layo o graphic road. Partner, kalayo bang hitod pati pag-welcome natin sa mga tao dito, no? Kag akong ginapasalamat nila kay Mayor nga napadala ang team dire nga mataga-asa sa serbisyo medikal na konsultata ang kalabanan kay kabudlay gid gali kung mas kinagamay lang ang mga sipon-sipon sa mga bata. Haluson hindi na lang sila magkanto sa aton kay kabudlay sang dalan, kalayo sang ilang alaktan
So kitang nagkanto di natagaan ta sila sang bulong in kaso kung magkasipon-sipon magkaubo-ubo sila kaluyan bas isang ulihi makabalik man tagri. So very nice experience. Mayor, thank you again very much for allowing us this opportunity nga makakanto di sa Sitio Manlawan. Mabuhay ka, Juan Hinubaan. Thank you very much. So nakita natin mga kapartner nga at last for 27 years napalaputan sa serbisyo medikal ang Purok Manlawaan sakop sa Barangay Bulwangan. Sa gyapon mga kapartner, padayon kita sa pag-follow, like and share sa pila ka mga news and entertainment programs ang 96.7 The Lovely News FM. Kag i-follow man naton ang official Facebook page ni Mayor Dap Anthony Vidora sa Reliquias, ang Mayor Dap V Reliquias. Para sa Reporters Chronicle, upod kita sa pagsulat sang bago nga kasaysayan para sa banwasang Hinubaan. Juan Hinubaan.